Kamusta naman mga pinalinggan natin ng mga tagpalamati? Siyempre, mayong hapon sa inyo tanan. Welcome sa Biyernes ng edisyon sa This Is My Life. Hunyo 10, tuig 2022. Kamusta ang paniaga? Kamusta ang inyo adlaw nga Biyernes? Basta Biyernes, ganito kaluya, no? Siling nila. Pero nakabatsyag wala ka mo sina. Well, anyway, kung naman ang aton ginsaluhan sa sininga udto, sa aton pagpanyaga, importante is nakapanyaga kita. Siyempre, ya kami busog kami din sa Action Radio. Kaya it's a big day, special day para sa amos ni Station Manager Action on di maalam magbanwa. Happy birthday. Halingid sa bugos nga puwersa sang Action Radio Bacolod. Madamo nga salamat SM. Kami nagapasalamat gid sa imo nga ara gid always sa amo nagaupod kag naga-suporta na. Hindi lahog-lahog. Pero importante is maayo nga pagtamdanay, maayo nga relasyon, maayo nga pagsinalayo nga daw paraw sa isa ka pamilya sa sulod sang isa ka puluyan. Ina ang pamilya sang Action Radio Bacolod. Tungod ti maayo ang amon pundasyon, kag maayo man ang pagsinalayo sang tagsa-tagsa. Salamat gid sa liwat na sa amon station manager. May birth kami pa nang may birthday gift halin sa iya. Di nga mo kita man from the bottom of our hearts. Thank you so much. God bless you more. Ka-good health gid especially. Pero ang amo niya pagpangalagad kag paglingaw sa inyo magapadayon gid kag sa diin kami man nagahugot sang amon inspirasyon, nagakuha sang amon kusog para kami makaupod man sa inyo sa adlaw-adlaw nga tanan, pagi man sa paglingaw sa inyo sang nagkalain-lain nga public affairs program diri sa Action Radio pati na sang This Is My Life, and of course sa amon man mga matahom nga mga drama. Okay, sa inyo dira mga radio 684 kHz updanay kita sa inyo kubus nga lagad si Tita Wilma tubtub-tak na alas 3 sa sininga hapon. Kag sa mga nagka-FB Live dira pagi man sa Facebook page sang Action na Radio Bacolod, mayong hapon sa inyo kag salamat gid. Ara lang dayton chat room at pwede lang at chat inyo mga greetings. Chat nyo lang inyo man mga reactions, suggestions. Piece of advice para naman sa sulat nga mabasa ni Tita Wilma karon nga hapon. Ang sulat nga mabasa neton karon nga hapon taga Norte nga bahin sang Negros Occidental. Hello! Ang gwapo ko nga ihado. Na? Pagpanyaga na kamo kay Ara Mandera. Na? Well, anyway, na sa mahambal man naton ang atong letter sender karon iya nga hapon taga Norte nga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa masunod lang nga syudad sang Bacolod, na taga dinto tawe Filipina Baybay, Talisay City. Tungod ini sa nagakabalaka nga iloy sa iya umagad kag bata. Hibaluon ta na karon ano kag ngaa amo sinang iya ginaproblemahan. Gani, relax lang, hinay-hinay lang, kag magluwas man sina, aton man tag sa ka-horoscope nga ginabantayan tag sa iya ka adlaw, tag sa kahapon, nga sa diin kalingawan man naton ina adlaw gid nga tanan spices lang ina ya Tita Wilma, no? Panakot lang ina sa aton man eksperyensyahan adlaw-adlaw kung ano man ang aton sinigi na eksperyensya kinahanglan na may ara man kita panglingaw-lingaw, di ba? Kinahanglan kabalugid kita iya maglingaw-lingaw sa aton kaugalingon para nga hindi man kita iya matamaan. Gani samtang ara kamo dira inyo kubus nga lagad si Tita Wilma ari man diri sa nasiling naton. Kung wala ka mo na ka-FB Live, kag kung may pwede ka mo ipautwas, pwede ninyo inamasend
Paagi naman sa amon sini text hotline, ha? Ari nga amon sini text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa kutob man sa malabutan, sa ngaton sa nipagpangalagad karon nga hapon, hindi lamang diri sa Dakbanwa sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag Oriental, central nga bahin sang Negros, sa kutob sa malabutan naton sa iban pagid nga mga kaislahanan, no? Dira sa may isla sang Guimaras kag isla sang Panay. Sabat ka mga probinsya sa Masbate, kamusta lang kamo dira? And of course, dira sa Romblon, kag sa Kahidiokan, Romblon. Kag sa may Palawan pagid. Sa mga naka-online naman daw, pwede ninyo dira ma-like kag ma-share ang eton sa ni pagpangalagad iya karon man nga hapon. Gani, relax. Jilin Bourbon, anong problema? Okay lang. Gani, okay lang na siya, Tita Wilma, na? Kag sa karon naman nga hapon, sa nahambal na naton, daw kinahanglan maginahinay man kita. Kalain sang init, abaw gatagi ti kasingki sang silak sang adlaw, kalain sang temperatura. So extra careful kasakit sang makasalakit sang ulo, magluwas pa makapaluya sa anton, right? Yes. May ara pagid titawe, ano pagid nang magluwas dira nga aton man ma-share sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati. Hindi man malikawan kung kaisa, syempre, pila sa mga mabatyagan naton, may eksperyensya naton sa itong lawas, magluwas sa ilan at sipon, ubo, ilabi na ning magaulan-ulan, hindi subong niya. Kung tama kainit ang panahon, no? Kung tama kainit ang panahon, kag magpadaso-daso ikaw bala, no? Magpadaso-daso ikaw sang hagay sulay dira, na? Ano ang gwa gani titawe, ha? Hilanat or trangkaso, sipon or ubo. Ti kon ubuhon ka, kabalugid kita na kung ubuhon ka lain kapin pa kung may sound nga ubo. May ara akong kaisa ba, pati ako bi, ba sakit, hindi tawe. Ako ya magmala akong tutunlan, ubuhon gid ko na dayon. Amo na ginhalungan ko, amo na nga si Tita Wilma, wala nagadula sang tubig sa akong tupad. Kaing kaso por kaso, may amo nang nagaluwas, nagarescue sa akon mo, no? Nga kinahanglan lang ginaton iya ang enough fluid sa itong tutunlan. Kay kung magmala na, ti amo na ng kahinaan, tangedaan. Nga mo siling ko balang kaisa kong munuhon. Gambalan ko, puriya buyag na. Pero sa sining hapon, may ma-share si Tita Wilma sa inyo. Anong ma-share ni Tita We sa inyo? Ining kung ginaubo ka mo bala, na? May ara man mga pagkaon, na? Mga pagkaon nga kinanglan, likawan nyo kung ginaubo ka mo, na? Ano mga pagkaon nga ina Tita Wilma ang dapat natong likawan, na? May ara kita dira to James nga ginsend sa inyo, sa imo na pasensya na, no? Ang ubo, kabalugid kita. Ang ubo isa ina ka reaksyon sa aton lawas para nga madula ang sipon kung ginasipon ikaw. And then, ang plemas mo, mapagwa mo, kag iban pagin ka mga bagay nga makaeliritar sa imo baga. Kag mga inang mga airways mo bala, alagyan sang hangin sa lawas mo. Ti kung may supon-supon, kabudlay maginhawa, o buhon ikaw, ti problema, may lang kon ordinaryo nga ubo, pero kung hindi gani, kung kisa may sound pa, problema nga dako, na? May nagkalain-lain man nga kinaiya ang ubo kag kung kaisa ganit ti sintomaman sang kun ano dira nga balatian, may ara gina ubo, may ara nga hambal ko, trangkasuhon ka, or let's say, ubuhon ka pagkatapos, especially kung may hapo ka, bata kihon ka gitsang hapo mo. Or kung maglala, naging nga klaseng ubo mo nang kaysa may inflammation na bronchitis or pneumonia. Na? Gani, kung may ubo ikaw, sa masami makabatsyag ka sang ano, pagpalanakit o kung pagpalangatol sang imo tutunlan. Na. Gani, namigid, nga makahibalo kita kung ano ang mga bagay nga kinanglan likawan naton kung may ubo kita, or ano ang mga pagkaon nga likawan naton kung may ubo kita para hindi ikaw dira pagbaruko yun na namigin man. Ano tawi man? Inang dairy or mga dairy products o kung pagkaon
nga may gatas nan likawan gid ninyo ina, na likawan gid ninyo ina. Kaga magluwas sin anit, kaya tandaan lang nato na baraw. Kaya nga ako ada mag-ubo ka, gina-advise gina likawan ang dairy o kun mga pagkaon nga may ara sina kay makabulig ina sa pag damo sang plemas muna. Mga citrus fruits, no? Citrus fruits o kung juices. Di ba sa citrus fruits, ada mga calamansi, lemon, mga muna oranges, di ba mo na sila? Na, kaya riho, suno sa mga eksperto, ang mga citrus fruits, pareho sang orange, lemon, kag calamansi, kinanglanon, or kinahanglan, likawan na tungod acidic ina siya. Na acidic ina siya, kag pwede siya nga maka-eritar sa imo man tutunlan kung ikaw ang ginaubo gani avoid lang anay. Although nga masiling ta nga kinahanglan nato ng vitamin C kag ina may vitamin C makabuligid sa pagpaayos ang ubo. Ti ko nagapada kung ano pagid. Kung magdamo man ang imo kaon o kung damo man ang imo inom sina makapalain man sa imo na bimo imbis nga makahatag kaayuhan makapalain gali siya kung sobra-sobra. Ano pagid ang likawan naton nga hindi aton pagkaunon kung ginaubo ikaw na magluwas sa citrus o kung mga juices, fried food, yung mga pinarito, mga ginisa na, mga pagkaon nga ginaprito, bala? O, let's say fried chicken, fried fish. Kung pwede man lang nga masabawan mo or matula mo ang isda or paksiwon mo ang isda, amo lang na ang imo himuon. Kay ang oil, nag-trigger man sa pag-askad sang imo tutunlan. Magkapalala sang imo pag-ubo. Gani, likawan mo man ang pagkaon sa mga chichirias, Tita Wilma. Ano pagkit? Mga chichirias, damo na, siling nila namit na. Pero actually daw, talagsama lang ako kung may makita man lang ko, abino. Palakaon kapag French fries. Na kung ginaubo ka, hindi ka na magkaon French fries, kag iban pag nga mga junk foods nga kinanglan likawan mo. Na? Although nga makabulusog ina nga mga pagkaon, wala ka sa may makuha nga madamo nga nutrisyon sina. Na? Wala ka sang makuha nga nutrisyon nga mahatag sa imo lawas para nga mag-ayong imo ubo. Ay amo na gali, na-meat lang siya pero kapin pang French, maglo sa French fries, fried chicken. Okay, coffee. Ara pagid kung ginaubo ka, likawan mo anay nga mag-inom sang kafe. Na kay ang kafe hindi man makapayo sa tao nga ginaubo kay nga makadulot ini sang kabudlay sa paginhawa, na kung mag-inom ka kape budlayan kay sa paginhawa kag posible makaresulta man ini sang dry cough. Ay gali. Tibudlay naman, kita mo, ubo na ko na ganyan mo nang, way ko gainom kafe. Aba, manginluwas ka ha. Manginluwas ka tawi ha. Kaga, alcohol pagid, no? When we say alcohol, it's not alcohol nga ginagamit na ito nga 90% isopropyl alcohol, hindi na ha. Kundi ang gina-refer dila ni Tita Wilma nga alcohol, amo ng mga makahulubog nga ilimnon. Kay ang alcohol makadulot sa, resulta sa nakagakainom? Dehydration. Kag makapanubo or makapahuyang sang imo sininga immune system. Kung maguyang immune system mo, ginaubo-ubo ka, agay, ma-infection, pagkatapos kung maglala, hindi siya manami, na? Ang mga masiling na ton, ang mga pagkaon, nga na-mentionar ni Tita Wilma, pilagid lang ina sa mga pagkaon, na, nga, kinahanglan likawan mo kung ikaw ginaubo, na, para makasigurado ikaw, nga maayong imo pamatyagan kung ginaubo ka, inom ka lang, tubig, dugay-dugay. Dugay-dugay tubig, dugay-dugay tubig. Para mga magngin, manaming pamatyagan mo. Or if natlaga kada luy ay na, siling nila naman taho naman ang ihambal ni Tita Wilma mo.
kaskad na lang tutunlan ko kay no. Pero magluwas sina syempre importante gid ang mga pagkaon nga masustansya, di ba la? Kag nagakaigo gid nga pahuway kinahanglanon mo para nga madasig nga mag-ayo ang imo ubo. Ikaw ya dito Wilma, kung ubuhon ka. Ako ya, kung ubuhon ako, ha? Kung ubuhon ako, inaya tungod inasang akon nga, tungod inayasang akon nga ginabatsag sa akong tutunlan na kay mag-dry sa kinanglan balan machika ka naman dito ini balan mo ang sa left side ko ni nga nagaproduce ang salivary o nagaproduce ang laway medyo may problema ina so hindi sa makaproduce maayos ang laway amo na nga ga-dry nga akong sinitutunlan kay isa lang ang sa right side ko lang nga salivary gland among nagaproduce ang sang laway. Pero pasalamat kita tungod sa kaluoy sa mahal nga Dios na sa kaluoy niya sa akon nga makapadayon man ako makaupod sa inyo tag sa iya kahapon wala gid niya ginhalitan tanan ha? Kay may purpose pa siya kun nga amo may mission pa si Tita Wilma sa kabuhi. Amo na iya ang siling naton nga kung ano makapaayo, kung ano ang mga manami naton nga himuon, hindi lang para sa iton kaugalingon, kundi para sa iton pamilya, kag sa mga tao sa iton palibot ng iton mga isig katawo na himua ang mahimo mo para sa kayuhan, hindi lang sa imo kaugalingon nga kayuhan kundi sa bugos nga katawhan. Kung sala man ang panulok sang iban kag indi maayo para sa ilang imo ginahimo as long nga ikaw nagapangayo guidance sa kaitaasan nga tuytuyan ikaw kag himuon mo ang gusto mo nga himuon nga pagdayaw sa ngalan niya kag mga maayo nga mga hilimuon na hindi lamang balik ko ha hindi lamang para sa kaugalingon ka sa pamilya mo, kundi para gid sa imo bugos nga isig katawo. Oo, gid sakto gina Tita Wilma na. Alauna 53 na Action Radio Philippine Standard Time. Importante as mention ni Tita Wilma, ikaayong lawas. Sagin mentionar ko sa mga nagaubo to, di ba? So, magluwas sina sa mga nagaubo ang food supplement naman nga aton iga-share para sa inyo. Ang aton Dr. Pinoy's Quality. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga fund. Okay, hi and hello lang dira. Again, no? Hi and hello sa mga naka-online neton nga mga palangga. Ang mga naka-online naton nga mga palangga dira, no? Mama Ana Sinoro, mayong hapon lang da sa imo, Ana. Mama Ana Sinoro from La Carlota. Mayong hapon lang dira. Be, happy birthday ko, no? Happy birthday kasi no, balanta na karon, ha? Bibi Gregorio Yulo, mayong hapon, Tita Wilma, monitor gid kami di sa poblasyon. Don Salvador Benedicto, always gid, salamat. Dira kay G. Lynn Bourbon, nga aakig ka man, ha? Anong sala ni Tita Wilma sa imo man? I love you all. Halin kay Sir Mileli Oligo. Kag sir, salamat gid sa big heart nga imo ginhatag kay Tita Wilma. Kag magluwas sina. Mayong hapon kuno. Action Tita Wilma, at least naka-monitor now. Importante of the night tayo, ma'am. Live sa Banis Cafe, Highway Tengob, watching sa This Is My Life. Sir Melelis, thank you, good. Happy birthday kay Ma'am Nona, manager sa Action Radio Bacolod. More power. God bless you always. Bow. Salamat, gid, ma'am. At Kim Eriman, good afternoon, Tito We. Kag... ay, wala na to di siya. Tamyaw lang, please. Vanessa Stark, kag Document Matt Mayo. Jinky Dilegdon, wala more kag Alex Montesa. No? Halin ina kay Sir Mileli Oligo. Yes, Mama Ana Sinoro. Mayong hapon, Tita Wilma, kindly greet Family Marina, and kindly greet Tita advanced happy birthday to Lola Erlinda de la Cruz. Tita We, basta lang mabatian sa radyo kay Wai Kulod, Tita We. Apanyaga na ta Sudan Tambo, listening in Transistor Radio in La Carlota City, Negros Occidental. Raymond Pineda, salamat gid. Happy birthday to Ma'am Nona Di Maala, God bless. Okay, Sir Mileli, salamat man. Daw ma-rain na naman nga hapon. Dira sa La Carlota, ma'am. Paamo ka na bala. Tawi maulan nun nga hapon. Aga-ulan na da sa inyo, Tito Raymond. Home Lumina, mayong hapon. Kainday Home Lumina, salamat gid. Kag April Tres Valles, good afternoon. Oy, si Tita Wilma ini April, na? Pakigreet naman sa Family Bilyeza sa may Barangay Santa Rosa, Murcia. Thanks, gid, Tita Wilma, na? Home Lumina, salamat na mayong hapon man sa imo. Manju Armejo, mayong hapon. Mayong hapon man sa imo. Naka-live scene day Home Lumina. Ano kay wala gid internet pila ni kaadlaw bagulang gid gadula-dula pa. Yes, okay lang na siya, ma'am, as long ara kada. Wilbert Vicen Espacio, Tita Wibo kami sa imo kanami sa imo voice daw dalaga lang kina. Buyag pamo na lang na buyag lang na para hindi na sa mag askad naman karon. Well, anyway, Sir Wilbur, thank you, Gid. Pa-shout out kay Raymond Pineda sa La Carlota ga-monitor, Gid. Yes, Ma'am Ana, ragid siya. Thanks for the big heart, Ma'am. Kay Sir Rufino Eragabino from Handumanan. Action, Wilma, good PM. I am watching. Salamat kanami, Gid, sa mga advice mo. Salamat, Gid. God bless you and your family. Always pray for our safety. Okay, kung mag-pray ka man lang sa kaluwasan sang kaugalingon mo lang, daw hindi namin, mas nami, damo ang ginadala mo sa pagpangamuyo. Raquel Villaforte Martinez, mayong hapon sa imo, day will magapamati kami diri sa Tasoy's Farm, Purok 6, Barangay Alangilan. Diri sa Tasoy's Farm, good afternoon, kag salamat, Gid. Okay,
Relax lang ka mo kay balikan lang ka mo karon naman dugay-dugay ni Tita Wilma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan na nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag mag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakigawan. Pinakabag-o nga klase sang vitamin C. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay tumakang pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan. Tita Wilma, good PM. Tamya, great ko bala advance happy birthday. Kay Mama Rufina dira sa Gilungan, kapamati na siya tawe, adlaw-adlaw sa imo. V-Mars ang La Carlota, amo na nga gintext ko gid. Okay, 8501, may damo gid nga salamat. Magandang hapon po tita, please birthday greetings to Corazon Pomperada of Silay City on June 13 from Heart Center Staff, Manila. Salamat po. Ay, June 13 is Monday. So, advance happy birthday lang kay Corazon Pomperada sang Silay City sa maabot nga lunas. Halin ina kay 1823. Tita Wilma, matamyo ko ay si Tuto Manot Patubo sa Purok Mulavi, Barangay Tabugon. Kag si Tatay Napo Espinosa diri sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Ang nagatamyaw, Nining, salamat gid. 5413. Tita We, greet ko lang advance happy birthday kay Mama. Nadobligo ang imo sinipag-send. Tawe, nasaan na siya? Sino ang nasaan na?
Way mo man dagin mention kung sino, no? Grabe di, tita, grabe di ka athag sang signal mo sa tunggalahod. Insakto na, tunggalahod sang baybay. Gapamati kami sa imo, kay gaboting kami, kay gapamunit sudan namon isda nga kuha namon sa bunit. Insakto na, bukan namin enjoy, no? Brad Upin ni Brad Upin gali ni tita paliog lang ko tamiyaw sa mga upod ko tita nga sanday Bandong kag Adrian kag Michael nga nagapamunit kag si Lord nga gasugba sang kuha namon nga isda ba salamat gid si Upin ni gali tita nga upod Manila ni buting kag nga nagapamunit. Ayo, 8746 may damo gid nga salamat. Okay, iba naton nga mga greetings, relax lang dara anay, aha. Balikan ko lang na karon, ha. Anyway, alas 2:12 na Action Radio, Philippines Standard Time. Yes, kay Inday, Giselle Franco, good afternoon. Tita We Pangapita, upod ko naman si Erwin Gonzalez. Yes, Sir Erwin Gonzalez dire sa may Maaw, upod kay Inday Giselle Franco. Salamat gid sa pag-upod ninyo online kay Tita Wilma. Manuel Jan Ong Grand Kapal, na? Manuel Jan Ong Grand Kapal, good afternoon. Thanks for the purple heart with the rainbow you sent. Salamat gid sa imo. Kag kay Inday Julie Militado Patrimonio. Market Tribe, salamat. Ma'am Elizabeth Gamala, nawili naman si Tita Wilma. Good afternoon, Ma'am Wilma. Happy birthday to your station manager, Ma'am Nona Di Maala Magbanwa. Likewise, happiest blessed wedding anniversary today to Sir Eric and Ma'am Nona Di Maala Magbanwa. May God bless you both and many more years to come. God bless you, Ma'am Wilma, and more power to ARB. Ma'am Elizabeth, thank you so much. Thank you for the cakes, the wine, the heart, for the prayer especially, and for the flowers you sent. Makumpleto gid yato. Ikinahanglan gid. Ma'am Elizabeth, thank you. Ada magapud sa eton online si Ma'am Teresita Dayonot, mayong hapon and good afternoon. Alas 2:13 na, relax anay ba neton nga mga greetings? Mabasa si Tita Wilma sa eton sulat karon iya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, I'm sorry. Okay, pagkabasahon natin nga sulat sa sininga hapon, ginpadala ini sang taga Filipina Baybay sa Talisay City. Nagapagtawag lang siya kay Mama Marites. Kag ang sulat ni Mama Marites, nagasiling. Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life, kag sa upod man sa FB Live via Facebook page sang Action Radio Bacolod. Tita Wilma, isa ko ka Iloy. Kag tawgaling ako kay Mama Marites sang Filipina Baybay, Talisay City. Diri sa akon balay, upod ko ang akon bata, kag ang iya pamilya. Primero, masadya kami tanan, pati ng akon mga apo. Hasta napensaran sang umagad ko nga
obra liwat sa abroad. Nagbalik siya sa iya anay employer. Isa ka tuig na ang nakalikan. Okay man ang iya pag-obra dito asa nakapauli siya diri sa Pilipinas. Lapit na isa ka bulan ang nakalikan. Pero natalupang din ko nga hindi na sila sweet sa bata ko. Ginapabayan na lang nila ang tagsa-tagsa, bisan hindi magpauli ka magtulog sa balay sang iya ugangan sang pila ka adlaw o bisan mag-attend sa party sang mga friends nila sa tagsa-tagsa. Daw wala na ako nakatalupangod sang closeness nila nga duha pareho sang una. Bilang ginikanan Manila, tita, nasubuan man ako sa mga makita ko. Inaang akon problema, dapat bala ako nga magpasilabot kag magpatunga sa ila. Gusto ko pa pamangkuton ang akon bata kung may problema bala sa ila nga duha nga mag-asawa. Pero ginakontrol ko lang ang kaugalingon ko. Kay basi bala kung magalala pagid, kung mag-entra ako sa ila problema. Pero ano bala sa imo, Tita Wilma, sa amo sina nga sitwasyon? Ano man ang dapat ko himuon? Kay question mark sa punta mo. Mamati lang gid ako sa radyo. Salamat kid sa imo pagbasa. Mama Marites, sang Filipina, bye-bye, Talisay City. Okay, sa itong letter sender karon nga hapon ka nagapagtawag kay Marites. Iloy, paamo ka na bala? Iloy, maayong hapon sa imo. Maayong hapon kag madamo gid nga salamat sa imo pakigbahin. Diriya sa This Is My Life pagi sa pagpadala sang imo ginaproblemahan sa karon nahanungod sa pangabuhi sang imo sini anak. Wala mo na mensyonar na kung may mga kabataan na no, daw ang focus ng imo nga concern is ang imo bata kag imo umagad. Hindi may ara Tita Wilma na naman may ara siya ginamuno, di ba? May ara siya sa first part na ara siya na updanay sila sang iya sini happy families pa sila primero kay updanay sila od sa iya mga apo hasta ngang iya umagad lisensya na naman liwat nga magbalik abroad, di ba la? Hayo. Kung sa bahin sang Iloy, di ba la? Iloy ka, inday Marites, mas Tita Wilma, Iloy man. Kabudlay ginman. Kabudlay kagkasakit sa balatyagon nga makita mo ang imo anak kag ang imo umagad nga hindi sila ayuhay, daw wala lang sang tawo, daw hindi sila mag-asawa, ang ilang pagtamdanay patay Malaysia lang. Hindi na siya nami. Daw wala tawang sulod balay kapin pa bisan makita mo bala nga nagatulukay, pero as if wala sila sa may nakita, bisan ang ila mata ang natumod, amo ang ila kaatubang, pero kung tulukon mo ang duhan nila ka mga kalimutaw, blanco. Dead mamo, di ba lang? Amugin man ang aton mga kabataan. So, pero sa imo pagpamangkot kay Tita Wilma, kung bala may matarong ikaw o kung bala pwede ikaw nga magsulod sa eksena. Magsulod sa eksena nga sa diin na talupangdan mo ang hindi maayo nga pagtamdanay nila nga duha. Pero feeling ni Tita Wilma sa karon goro hindi pagid man ano, ay hindi lang anay. Siguro may problema lang nga nagagawa. Hulat-hulat ka lang kung pangayoon ang imo advice. Iloy, no? Hindi ka na'y magpasilabot tubtob, wala sang may magtingog sa ila sa imo
No? Either ang umagad mo or ang bata mo ang magpangayo sang advice sa imo sa nagakatabo sa tunga nila nga mag-asawa. Ang imo gid lang himuon, manasiling naton hulat kita kung lawagon kita. Hindi kita mag-entra kay basi ibalasing alan ka sang umagad mo magsiling siya, hipos ka daya kaway ka dilabot sa among problema. Mas masakit ina kung mabatian mo. Hindi bala Mama Marites? So, pabay ilang anay, no? Pabay ilang anay, hindi ka lang magpasilabot, hindi ka magsulod sa eksena, tub-tub, hindi ang anak mo. Suliton ko. Mag-open up sa imo, magpalapit sa imo para magpangayo advice o kung ang imo man umagad. Ang mahimo, tagid lang bilang iloy, bilang ginikanan, daluntang ila pagpangabuhi, ang ila pagsinalayo sa itong pagpangamuyo. Na? Pangamuyuan ta na lang sila sang hugot, ilabi na kung ano man ang nagapatunga sa ila nga duha. Kaya nga sila nga mag-asawa ara na sa husto nga paminsaron kay pamilyado na sila. Na? May pamilya na sila, may kabataan na sila. Ara na sila sa husto nga edad, sa husto nga pensar, kag hindi na sila mga bata pa. Ha? Mahimo kag mangita ginaya solusyon ang tagsa-tagsa kung gusto gid nila nga manumbalik ang katamis sang ila sinipag updenay bilang mag-asawa, right? Kung gustuhon gid nila. Pero galing siguro subong labas pa kung ano man inang nagapatunga sa ila nga problema, hulatang husto nga tion para dira Mama Marites. Amo na hindi ka na mamag-o kay ti basta gani pangabuhi mag-asawa na mga di pag-intindihanay, diferensya ni Mrs. or diferensya ni Mr., may sala si Mrs. or may sala si Mr., ang mga damo na siya factor, damo na siya rason kung nga katabuin na. Kaya hindi normal ang isa ka relasyon, bisan ano nga klase sang relasyon, kung wala sang may naga-exister or wala sang may maabot nga problema. Di ba la? Hindi siling halin sa pag-asawahan niyo, very sweet, malipayon ka mo, amo na lang na siya till the end. No! Hindi siya pwede nga mangin sweet lang ka mo nga sweet. Manasaling ko may sweet, may bitter, di ba? May happy, may sad, may laughter, may cry. Di ba? Da mga something nga mo sina. Hindi iya sila nga permi smooth ang dalagan sa sang pagpangabuhi ninyo. Kay maabot gid yung mga pagtilaw. Kag when we say o pagtilaw sa relasyon sa mag-asawa, ara amo inang nagakatabo sa ila subong. Hulat ka lang, kung tuksoon ka. Pero kung daw, makita mo daw hindi nagid siya nami, bilang kinikanan, pwede ikaw makapalapit sa ila. May mabulig bala ako sa inyo? Ano bala ang problema? Pwede nyo ma-share sa akon. Kay basi pa lang, bisen paano, may ma-contribute man ako nga solusyon para dira. Hugot nga pagpangamuyo, the best ginaya naton nga armas sa kun ano man ang aton gina-eksperyensya sa kabuhi. Himuon mo gid ina kag wala na sang iban pa para sa kayuhan sa pagpangabuhi sang imo anak kag sang imo umagad. Kay kun matabo sinong apektado ang imo mga apo. So once nga mga apo mo nang apektado, makaluluoy gid ikaw. Kay nga hindi ka man makautom or hindi mo man maantos nga makita ang imo mga apo nga wala na sang amay o kung wala na sang iloy tungod sa kung anuman nga mga issue nga nagapatunga sa ila. Tandaan mo lang na a prayer is the most powerful. Wala ka na iban nga himuon mo. Kaya mo nang nasiling, that prayer can move mountains. Diba? Patigig ko na iya. Sige lang pangamuyo. Anto sa pagpangamuyo. Be patient sa pagpangamuyo. Kinahanglan magluwas nga pasensyoso ka. Hulat ka sa husto nga panahon nga sabto ni Lord or i-grant ni Lord ang imo sinigi na pangamuyo. Kay nga kung mahimo mo inatanan
amat-amat manumbalik sa normal ang ila sinipagtamdanay, ang maay nga pagsinalayo, kung maay nga relasyon sa sulod sang inyo sinipanimalay. Power of prayer will prevail. That's why nga keep on praying. Don't lose hope. God is always there with open arms and waiting for us to call Him, to ask His guidance, to ask His blessing, kag setanan nga ato ni pangamuyo para sa iya. Kay God is very compassionate, di ba? Muna siling neton, mangin pasensyoso lang kita, pamo ka na wala, mangin pasensyoso lang kita sa mga nagkakatabo sa aton life. Alas 2:26, Action Radio Philippine Standard Time, Mama Lourdes, or ano to, Mama Marites, nadumduman ko lang si Lourdes nga atong sender kahapon, no? Mama Marites, ang Telisa City, sa imo salamat, gid. Kabay pa nga napatpat ni Tita Wilma, ang dapat naton man ipahangop kay ipaintiyan di sa imo, kag kabay mangin magadugang pagidang imo pasan mapinasensyahon ang dugang pagin nga paghangop sa sitwasyon. Kag magpaubos ka bilang ginikanan para nga makabulig ka sa ilabisan paano, especially sa imo mga apo. Hindi pagpahanuguti nga maguba ang maayong relasyon sang mag-asawa. Ikaw ya padayon lang niya. Ha, Mama? Mama Marites, okay? Tandaan mo lang na mo nga hambal bila na prayer can move mountain. Di ba la? Yes. Nothing is impossible. Muna nato, hambal naton. Basta nagapangamuyo kita. Salamat gid sa imo, Inday Marites, kag sa iba naton dira nga mga palangga, nga mga tagpalamati ka mo mine. Kung may mga istorya kamo sa kabuhi nga luyag ninyo, i-share. There is This Is My Life. Problema, mga experiences ninyo, nakatag leksyon, nakatag inspirasyon, o kung mahimo nila nga palahinandigan sa adlaw-adlaw nga tanan, pwede ninyo masulat kang mapadala. There is This Is My Life. DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Kung hindi naman na arang aton sini Facebook account, no? Sa aton sini Facebook account, pwede ninyo dira ma-send sa Wilman Tupina Sugaton na personal account na. Hindi kaya sa aton Facebook page na Action Wilma Sugaton. Okay? Relax lang da. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos mansang pila ka mga importante nga mga commercials. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatag ban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapit. At Sir Alex Montesa, salamat gid. No, ginatamyaw man ni Sir Alex palihog na lang kunog with kay Ma'am Vanessa Starmayo, kay Doc Matt, sang Rochester, Minnesota, Ma'am Jinky Delegdon, sang Phoenix, Arizona, kag happy birthday sa aton mapinalanggaw ni Station Manager Ma'am Nona Magbanwan, happy anniversary sa ilang duha. Madamo gid nga salamat sa liwat Tita Wilma. Keep safe always and God bless. Salamat gid sa imo Sir Alex, no? Kag ikaw man, maghalong man as always. Kay importante gid na kaayo. Okay? Raymar Beranyo Lingoste. Good afternoon, Tita Wilma watching from Barangay Hagimit, Lacar, Lourdes City. Keep safe always and God bless. Yes, salamat. Siling ni Ma'am Julie Militado Patrimonio. Happy birthday and anniversary kay Action Eric Magbanwa and Nona Magbanwa. Birthday ni Action ni Action Nona Di Maala Magbanwa na kag wedding anniversary nila nga duha ni Action Eric. Okay, thank you kid. Pa-shout out lang Tita Wilma sa mga taga Barangay Sarai, Mamaylan City, Team Oxygen, Team Oxygen Bat 07 kag Team Tourism 2022. Thank you kid. Good afternoon to present kami diri sa Maysalin Homes Gyapon. Ari si Ethel Maiguico, Lydia Bibing, Jennifer Mercedes Lambert sa may Buena Park pa mo kana bala. More power and God bless you and more from I am zone na naman Tita Wilma man. More power and God bless you and your family Tita Wil. Salamat gid. Pag-with me, happy birthday kay Rogelia Alipuon. Gloria Alipuon, happy birthday kay Tito Boy Obal. Halin kay Noisky Obal Umani. Kay tuan tanay pila man ka mga reaction para sa iton letter sender kay Mama Marites sang Filipina Baybay sa Talisay City. Madali lang gid. Ang family, siling ni 80 to 20. Ang family is composed of tatay, nanay, kag kabataan. Ang in-laws, wala role. Although may
may imo obligasyon, may obligation, ba tama ang advice ni Titewe, ang advice Titewe, hulat tagid ang right time. Importante, close ka lang sa ilang iduha. 8220, salamat gid sa imo. Sa sender, hambal ni 4706, pwede mo gid mapamangkot ang imo lang yabata. Day, kung may problema gid bala o kung wala, pamangkot man lang na. Wala gid sang malain dira day. Ang maayo lang nga paghambal sa anak mo. Ngay ko rin text friend, girl lang. Okay, text niyo siya sa cellphone number for good lang, hinay-hinay lang, sa 0920-394-4706. Again, 0920-394-4706. Ay, wala pagid how? Ay, oo. Family Arquilita, kag Vmar, kag Hana, kag sagilungan sa inyo tanan mayong hapon. Si Ami ni Gali, Tita We. Ami, salamat gina, 8551. Okay. Alas 2:42 na Action Radio Philippine Standard Time. Again, happy birthday sa itong mga kauturan nga nagasaulog sa ila birthday today. Kag sa itong mga magasawa nga naga-celebrate sa ila wedding anniversary. Happy birthday sa amon station manager Action Non Edi Mala Magbanwa. Again, thank you so much. Kag yes, be happy always. Be kind always and be generous. Abaw ara gid tanan. Wala na ko sang may mahambal. But anyway, may God bless you more and be happy always. Syempre, more happiness ta. Thank you, God, na. Kag sa anniversary Manila nga duwa ni Action Eric, na happy anniversary sa inyo nga duwa. More years to come. Kag ginapray man naton kabay pagid nga magabakod, mangin healthy pagid ang inyo sinirelasyon bilang mag-asawa para sa inyo bugos nga pamilya. Alas 2:43 na. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Ito yung horoscope. Okay. Sa ito yung horoscope karon nga adlaw. Una ko neton ang mga zodiac sign nga Gemini. Ti Biyernes subong Tita Wilma. Hunyo 20. Hunyo 20 man, yes palang gani. Hunyo 10 tuig 2022. Sa mga Gemini. Ang mga Gemini na taong May 21, tubtubunyo 21, ba dami ila adlaw subong ba? Maayo ang adlaw ninyo mga Gemini, kaya nga wala sa mangin problema sa inyo trabaho, pati sa inyo man pamilya. Balansi ang tanan nga bagay kag oras. Ang imo man pagpakigangot sa imo pamilya o sa imo mga abyan, ginaugyunan inasang panahon. Yes, Gemini, maswati nga mga numero 3, 11, 33, kag 42. Violet is your lucky color. Ang mga Cancer, yes, Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Ara, may kapamilya ikaw or may partidos ikaw nga handa man mabulig sa imo Cancer, kag handa man nga mag-unong sa imo ginaangkon nga problema. Ay kanami lang. Pero Cancer, sunod sa imo horoscope, ang imo ikayong lawas, dapat hindi mo pag-ibaliwala. Na, kung ano ang concern about your health, taga-ay ginaatensyon. Cancer, mga maswati nga numero, just siya ti 21, 32, kag 40. Baby pink is your lucky color. Ang mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, likawan mo kuno anay, likawan mo anay ang magbiyahe sang malayo. Suno sa imo zodiac sign. Kag ari pagyan, ano man nga galastuhon, kung ano ang budget, amo lang ina. Kinanglan paiguon gid o kung i-plaster gid sa budget ang anuman nga imo pagagastuhan. Sa negosyo, kung may negosyo ikaw, mag-aayuhan ina.
522-34 kag 38 mga masuwati nga numero. Beige is your lucky color. Kaya tuwa na ito ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo naman na gusto 23 tubtob Setyembre 23. Ay, mga Virgo niyan, likawan nyo gin nga maakig karon nga adlaw. O kon, likawan nyo man nga mapikhon in short, na? May pagkasensitibo ang isa sa mga may edad-edad na dira sa inyo. Gani, kung pwede Virgo, incendihaman. 12, Justice 40 kag 43. White is your lucky color. Sa mga Libra, yes, ang mga Libra, Setyembre 24 tubtob, Oktobre 23. Libra, sa anong nga ulubrahon o kung sa anong man nga trabaho, kapisan kag pagpaninguha dapat mo gid himuon. Kung may magsulod nga problema or may magtuhaw nga problema ba o mataranta ka gyud, kinanglan kung may ara hindi ka dayon magsala, relax ka para hindi mabudlay para sa imo nga makakita sang solusyon. Kay karon pag-ara ang problema gasala-sala ka na, hindi ka nakabalo kung ano himuon mo kay ginanervyos ka na. Di may mahimo ka? Wala. Anyway, napulos, no? Gani, kung may problema, take time. Give yourself a break. Relax, anay, para makapamensar sang maayo para sa solusyon. Mas wati nga mga numero Libra, 14, 27, 31, kag 35. Golden brown is your lucky color. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign na Scorpio. Ang mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Mga Scorpio, ang inyo sitwasyon pinansya, ng inyo financial situation, mangin maayo. May maayo nga or may maayo nga pag-atubangon, kagara sa husto nga banas para sa kaayuhan, kung magpaninguha kapag duga. Mas wati nga mga numero 10, 22, 35 kag 43. Honey, yellow is your lucky color. Alas 2:48, Action Radio Philippine Standard Time. Una pa lang inangabahin sa ngayon pagbasa sa mga zodiac sign para karon nga hapon. Relax lang. Balik pa si Tita Wilma sa dugang pagkatapos sang mga ini. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mate. Okay, Teresita Yong, happy birthday to We. God bless. Teresita Yong, ang birthday ni kay Tita We, sa amon station manager na, kay Nona Magbanwa. Okay, so happy birthday sa iya. Thank you, good Ma'am Teresita. Happy birthday, Ma'am Nona, kag happy anniversary both of you ni Action Airweek. Yes. Salamat, good Ma'am Ma'am Ana Sinoro. Okay, Eddie Laos, Tawil maari lang kami Japon, ni Nanay Isabel, nagamonitor sa My Victoria City mayong hapon. Yes, Raymar Beranyo Lingoste, sir, thank you, kid, na? Kay Sir Raymar Beranyo Lingoste, thank you for sending the This Is My Life program, 75 cents, na? Thank you, 75 cents, 75 stars, na? Si Mi Amaraj, ha? Si Mi Amarajman, nag-send man 75 stars. Salamat gid sa inyo. Insakto kagid Action Tita We, amugid na ang nagakadapat pangamuyo gid para sa pamilya. Ma'am Ana, thank you gid. Yes na yes. Nick Connects, mayong hapon, tamyaw ko Tita Family Helia sa Barangay Can Roma, diri sa may Pontevedra. Salamat gid and God bless. Yes, Mi Amaraj. Good afternoon, Tito Wilma. Watching from Don Salvador Benedicto. Pakita Miao family, Marcon and Mallorca family. Kanday Mama Nene, Papa Tutong, Lulu Dudong, Tito Marlon, Joven. Salamat gid and God bless. Salamat gid sa imo, Mi Amaraj. Sa sender, hindi ka gid wala problema. Hindi ginabala problema na hayaan mo na kay wala man da gaaway. Basi, da lang na.
Chindiana, basta Chindiana, oo, dapat ginman mag-dialogue ka mo, basta maayo lang, kag pangamuyuan mo da. Nga, maayo lang, nga pagpangabuhi, pangamuyo, gid. Ang pangamuyo igid ang pangabuhi sang bata mo. Yes, thank you, gid Ma'am Ana Zinoro. Pag-greet, happy birthday kay Ruhelia Alipuon, kag kay Tito Boy Obal. Salamat gid na. Salamat gid music. Okay, salamat gid. Arlinda Agaya Haldani, salamat na sa imo. April Tres Valles, good afternoon. Kag siyempre araman si Arlinda Agaya Haldani. Okay. Thank you gid nga. Relax lang ka mo da. Balikan talang ka mo karon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Ngayon lang. Oh, sorry lang ko, no? Happy birthday na lang kay Ma'am Noy. Okay na, Ma'am. Don't worry, na. Peter Teresa Macadaya, sa imo salamat man kag mayong hapon. Kay Ma'am Miss Margie Haniva. Good afternoon and thank you, man. Salamat, kid. Okay, padayuno ni Tita Wilma mga nabilin natin ng mga zodiac sign para iya karon nga hapon. Ara nakita sa zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Sagittarian, isa mo kasuod nga abyan o kung isa man ka malapit sa imo nga kapamilya mo, amo magahatag sa imo sang dako nga problema. Kinanglan mangin maalam ka lang sa pagdesisyon. Maswati mo nga mga numero 8, 27, 35, kag 39. Fuchsia is your lucky color. Yes, Capricorn, mga Capricorn, Disyembre 22, Tubtubinero, Justin 9. Capricorn, so sa imo horoscope, padayon na ang imo pagka mahinang panon. Kag padayunon mo man ang imo pagka maalwan. Kay sa mga Capricornian, sa mga Capricorn, amo ining adlaw ninyo sang pagpatawad. Bapa mo ka na? Kaga makabatyag kamo sang katawhay sa inyo baligtyagon kung makapatawad ka mo o kung makapangayo ka mo sang kapatawaran sa tao nga inyo nahimuan sang sala. Justin 9, 25, 35, kag 40 mga masuwati nga numero. Silver gray is your lucky color. Kadwa neto ng zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius, Enero 20, tubto Pebrero, Justin 8,
Ari ay mga Aquarius nga mahilig da maghampang-hampang ano to, mga Aquarian nga nagakalulong sa sugal o kun panahor o kun iban pagid nga hampang sa masiling nato magpanahor ka gawdo ka pasimpalad ka na mo kumadaog ka mo kuti hindi malason ka pierdi ka bilam di bala. Ang inyo na pagpanahor, ang inyo na pagbuang-buang sa panahor amo ginamangin problema sa uswag sang inyo kabuhi. Gani Aquarius, untati na ina. 6, 28, 34, kag 43, Royal Blue is your lucky color. Mga Pisces naman, mga Pisces, Pebrero, Just 9, tubtub Marso 20. Piscean, tuon, ikaw sa pagdesisyon, inang maabtik ba lang ang pagdesisyon, kag sigurado nga pagdesisyon, tunan mo gid ina. May kahigayunan nga matapos mo na imo trabaho karon nga adlaw nga madugay mo na nga napabayan. 2, Just 9, 34, kag 44, Ivory White is your lucky color. Sa mga Aries naman, mga Aries, Marso 21, tubtob, Abril Just 9, yes, mangin mabakod ikaw, ha? Kinanglan magpakabakod ka sa imo pagahimuon nga desisyon, Aries. Hindi ka magpadala-dala or hindi ka malingkang sa nagkalain-lain or tuhay, magkatuhay nga advice ang mabatian mo, halin sa imo mga abyan. Your lucky numbers, 3, 14, Just 9, kag 25, yellow gold is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20, tubtub Mayo 20, kinanglan mangin maalam ikaw Taurian, samtang ang temporaryo naman nga pagpalayo sa kinanglan mangin aragalit. Kinanglan mangin maalam ikaw. Samtang ang imo hingalit nga pagpalayo sa imo mga malain or hindi namin nga mga abyan, makabuligid sa imo kaayo. Advice, sang mas nga nakaintyende sa imo sitwasyon, importante na Taurus, maswati mo naman nga mga numero 25, 9, 28, kag 32. Jade green is your lucky color. Okay, nabatian na ito na itong text sa zodiac sign. Para naman sa itong text sa ka-horoscope, karon nga adlaw, Biyernes, Hunyo, 10, tuig 2022. About, dira sa may kahidyukan Romblon, Familia Rafalga Pamati, Gideri, Tita Wilma. Salamat gidira sa inyo, na? Sa ilan nanday Inday Shan, salamat gid. Raymar Lingosta, salamat man, kag mayong hapon. Kag kay Peter Teresa Macadaya. Good PM tawi, happy anniversary to Eric and SM Nona Magbanwa and birthday to SM Sang Morena and Norman sa halin kay Morena and Norman sang NHA 1 sa barangay Pahanukoy ini na 4537 madamo gid nga salamat kag maayong hapon lang. Mayong hapon, Tito Wilma, greet ko lang taga Mambugsay, Kawayan, sa amon Kapitan Jolix Monteclaro, Family Ibanez, Martula Family, Lahay-Lahay, kag Juping, kag kay Grace de la Cruz, nga nagapamati gid from JJ. Salamat gid JJ, 8253. Kay Ems, Inday Ems Aboso. Miss Ems Aboso, good afternoon. Thank you, gid kag mayong hapon. Kag kay nang Betty Lau, dira sa Triple J sa may Binalbagan, mayong hapon, gid. Nang salamat, gid. Nabaton ko. Balipay, gid ko. Kung nahidlaw man si Tito We. Okay. Inday Julie Militado Patrimonio. Okay lang siya na may desisyon siya nga ginhimo para sa iya kaugilingon and we're happy for him na sa ginapamangkot mo Inday Julie Militado Patrimonio palangga man nagyapon ni Tita We. Isa man ina sa mga anak ko na
Imponto le stress, dali gid lang. Imponto le stress, Action Radio Philippine Standard Time. Ay ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus. You died, Jesus. But the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, salamat din sa pagupod sa pagpangamuyo sa aton sa 3 o'clock prayer. Kaya wala na si Tito Wilma sa panahon pa, gani kita magapaalam sa inyo sa iton man pangalagad sa karon nga hapon. Ang ato naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo karon nga adlaw halin sa Matthew chapter 7 verse 24. Therefore everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. Buwas na naman, so salamat sa liwat, standby sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Deep in the heart of me.